D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok ang sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Akyanon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants, pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Testingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sa akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapili nga alerto. DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, isa ka tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, sang magsulay pa ko sang ulan. Ulan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion, nagpagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, 8 Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo,
kumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Dala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batong sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras las 7:18 sa aga. Oras dulong sang DTX 500, Clinica Spore Biotics, 1 calamansi juice powder, Mighty C, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos! The People's Forum, Huwebes na, Mayo 15, 2025. Yara sa 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Sa tanan nga nagapamati sa radyo kag online. A blessed Thursday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios magkalipay kay magasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11:7. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa, ipadalon doon ang healthy nga kape pagi sa DTX Coffee Mix. Kadungan sa imong breakfast sa sining oras. Foro de los Pueblos.
Dengue cases sa probinsya sang Iloilo nagtaas sa 80%. Apollo Kibuloy hindi magpati nga napierde sa pagkasenador, magapangayo sang manual recount. 4th District Board Member Rolly Biaca Distura nagapasalamat sa publiko sa iya nagalalapaw nga boto. Alas 7:21 sa aga sa mga constipated magtumar sang Klinika Spore Biotics. May UTI, urinary tract infection, Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, tumar ka Klinika Spore Biotics. Halimbawa, ay magkaon ka sa mga mamantikaon nga pagkaon or pagkaon nga may gatas or may gata, nagakutoy-kutoy ang tiyan mo. Magtumar ka sang Klinika Spore Biotics. Ladies, para wala sang order under Klinika Spore Biotics. Sa mga adlaw Webes, hapit ikaw sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center outlets sa Pasig kag Kalinog kay may free consultation. Kada Lunes kag Webes, sa Miag-aw kada Domingo diri sa siyudad sang Iloilo kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes kadlaw. Kanang ini antes kaya magtumar sang D3 Bio, DTX 500 may TC. Makapamangkot kanay tanan nga gusto mo nga matagan, may in-house doktor ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ka problema ka sa alap-up, whiteheads, blackheads, punggod, acne, pangabon ka sang organic habon may virgin coconut oil, DTX Beauty Soap. Kag parang wala ang sunang ilok, Klinika Deo Fresh. Foro de los Pueblos. Sa 7:23 na sa aga sa Pilipinas, ginanunsyo sang Iloilo Provincial Health Office nga nagsaka sa 80% ang mga kaso sang dengue hemorrhagic fever sa probinsya sang Iloilo subong nga tuig. Sa diin, managdangat na sa masobra 1,600 ang kaso kag may siyam nga napatay. Halin Enero 1 tubtob Mayo 10, 2025. Sandig sa data sang Iloilo Provincial Health Office, dako ini nga pagsaka kung ipaanggid sa masobra siyam kagatos ka kaso kag 3 ka manapatay nga na-record sa kaangay nga period nagligad nga tuig. Ang top 10 nga mga banwa nga may pinakataas nga kaso sang dengue, banwa sang San Joaquin, Oton, Leon, Cabatuan, Dumangas, Lambunaw, Pototan, San Dionisio, Kalinog, kag Haniway, Iloilo. Along gid sa dengue kay hemorrhagic nimo ang ginaigo niya Ma'am Nita Bojola, Ma'am Anali Bahade, Ma'am Rosemary Agramon, Ma'am Violeta Joso, Ma'am Jolly Malandar Calyar. Ang utok manang nito ang hemorrhagic magdugo na gani na. Ma'am Mike Camay Benedicto, Ma'am Betty Soloso, kay Sir Junjun Lingaya. Nagadlikado na and it can cause death sa pasyente. So don't take chances kung nagaluyang lawas mo o ang imo bata, apo, inablos. Pa doktor dayon, pa laboratory test para may baluan kung may dengue o kung wala. Kay ang lamok bisan din lang mo. No, hindi mo ni likawan totally ang lamok. Kay gatulog ka, dugay kututon ka naman sang lamok. Foro de los Pueblos. Ang kaso sang dengue sa probinsya is 1,600 plus. So hindi ta gusto nga ang siyam diri nga napatay halin Enero hasta Mayo 10. Madugangan pa. Las 7:24 na sa aga. Nakapasalamat ka nga buhi ka pa. Nakatangla ka sa langit, nakalsa ka sang kamot mo nga Lord. Salamat! Salamat! Ang mga politiko nakapasalamat na kamo sa mga opisyal, sa mga pumuloyo. O sa bagay, way kamo dapat pasalamatan kay namakal kamo boto. Kung nagdaog kaya wholeheartedly nga way kaya namakal boto, inay makapasalamat ka. Nga matakos magidya Mami Idang Bernil, Mambing Space Day, nga indeed, gusto giman niya sang tao ya nga ikaw ang ilang opisyal, konsihal, mayor, congressman, board member, vice governor. Pero kung nagdaog ka, kaya na nagtag ka sa lapi, 50, sa gatos or 150, sa kalibo, or gani ang ex to, ginpagwa mo nga imo, ang 3,000 ginsipian mo, ginpapirma mo, 3,000 lang dabaton sa papel, pero sa pagkamatuod sa sobre 2,000 lang. Ang 1,000 ginsupot-supot mo kagin tingop kagin pang bakal boto. Diri sa syudad abi, nagdaog ka kay nanagtag ka 10,000, pero pagka tapos tagtagan ay picturean ay 1,000 na lang ang ginbalik sa tabo, ang 9,000 ginkuha mo. Hindi kasi na lubos nga malipayon. Diba? Damo subong. Hindi sila
Hambal nga malipayon sila totally deep within bala nga nagdaog sila bangod nga ginpalangga sila, no? Da pa man bala nga nangaluya ka sa babae. Ginsabat niya lang sa babae kay ginpahog mo. Hindi mo ko sabton, gapangaluya ko si mo, daman mo. Bantayan ta ko kung magagawa ka sa balay mo. Kidnapon ta ka, patson ko ginikanan mo. Hindi na yung gugma, no? Ang gugma goes natural. You love her and she also loves you. That is why, and that's what you call mutual understanding. Mutual love. Kaya kung one-sided love gani, Ma'am Annalyn Panisaglavante, makapoy. Ikaw lang bala nagpaayon bla. Hindi ka gusto nga basi magsunggod ni nobya mo, hay para basi mawadaan ka kanobya. Or gani, hindi ka gusto nga maakig nobyo mo, hay basi kon biyan ikaw. Dapat yang ati mutual love. Tiyan mo man na sa politikaw, lubos ka nga malipayon kung nagdaog ka nga wala ka na nagtagkwarta. Ati, kung unang daan, hindi ka mangin malipayon, may guilt feeling kay kaaman. Habang sang Comelec, no to vote buying, hindi pwede na under sa batas sa pamansa. Tapos, ginlapas mo kundi may guilt feeling ka. Natawag ka nga honorable. Pero deep inside, deep within, mabangabawa. Basi ang balong ko nila ni nga, di ba nakabaton ko sang Supremo to mo? Sa lapi to, 50, isa gatos, 150. Am I correct, Mama Mare? Sa 727 na saga. Ba't kay balo ka nga, ang gratitude goes a long, long way. Practicing gratitude offers numerous physical and mental health benefits. Duro benepiso kung mapinasalamaton ka. Mga baka nga gratitude, Gratitude, gratitude. Pagpasalamat. Tiso mo nga, nakapasalamat ka na kay Lord nga. Lord, salamat nga buhay ko ha. Dali lang, tingo ko daw nagpausaw. Ang gratitude, may madamo nga physical and mental health benefits. Nagapanami sang sleep quality. Nami turog mo, no? Gaboost ang mudo mo. Nagapanubo sang stress. Kaya nagapanubo sang blood pressure. Additionally, ang pag-express sang gratitude nagapabakod sang relasyon kag nagapromote sang overall well-being. Sa mental health, kung mapilasalamaton kabla Ma'am Violeta Dioso, sa gagmay nga bagay, gintawan ka lang na karon ka bubot, nagpasalamat ka. Gintawgan ka kagin kumusta, nagpasalamat ka. Ginsakop ka sa plate, nagpasalamat ka. Nakabugtaw ka sa aga, nagamba ka, Lord, salamat sa kabuhi. Salamat sa hangin nga libre. Kapasalamat ka nga libre hangin. Waitan na ma-realize nga, halimbawa, may bayad abing hangin kay naklota. Kada bulan, may bill kita, no, pareho sa tubig kay kuryente. Guro ka pramunggo, kita ko di kita mangita, inugbayad mo. Diba, am I talking with sense here? So we promote the isang ginatawag na gratitude. Ang mental health mo, healthy, kung ikaw, mapinasalamaton. Nag-reduce ini sang stress kag anxiety. Gratitude can help you cope with stress and anxiety. Kay likaw niya ang imong focus sa positive aspects ng kabuhi. Usually, gaka-anxious ka, down ka, bangod kon isa, puro negative bala. Tamnan ka ng sang panulay ni taning sang negative nga mga pulong, negative nga mga sitwasyon sa kabuhi mo, mag-overthink ka. Anxious ka dayon. Nag-improve sa imong mudo. Expressing gratitude can increase feelings of happiness and well-being. Kung nakapasalamat ka ba lang, Ma'am Betty, salamat! Nini Jana, Sir Bebot, salamat! Diba? May gintao man na silang material nga butang or nami nga tinaga nga ginhatag niya sa imo, inang comforting words, nakapasalamat ka. Tapos better sleep. Kung mapisalamaton ka, Sir Jonel Espanyola, Ma'am Betty Soloso, nami turog mo. Gratitude can promote relaxation and improve sleep quality. Pagi sa pagpunubo sang stress, ka nagapromote sang positive thoughts antes ka magtulog. Kung nakapasalamat ka, ay salamat Lord, salamat sa kabuhi. Nakapasalamat ka to sa abyan mo. Makatulog ka mayo, pero kung ay kagapasalamat, what's saying mo sana, ingrato ka?
Increased resilience. Gratitude can help you build resilience by fostering a positive outlook and strengthening your ability sa pagbawi halin sa mga pagtilaw. Kung isa nagkakatumba kita sa kabuhi, tungod sa mga pagtilaw. Nagapanami pang self-esteem. Kung grateful ka bala, being grateful sa imong own strength and abilities, maka-boost sa imong self-esteem kag self-confidence. Sa physical health naman, Ma'am Rose Agramon, damo benepisyo kung mapinasalamaton ka. Una sa tanan, naganubo ang imong blood pressure. Kung magnubo ang imong blood pressure, buot sa lingon, hindi ka mangin hypertensive, hindi ka ma-high blood. Gratitude may help lower blood pressure. Pagi sa pagpanubo sang stress, kaya nagapanami sang relaxation. Kaya kung makarelax ka, imuutok imo pangununa, ang imong dugo kundi relax. Hindi nga perti ka taas ang iyang pressure. Improve heart health. Kung mapinasalamaton ka, Mami Idang, Ma'am Aisha Ahmad, nagapanami sang imong heart health. Ang stress amaning major factor mo sang heart disease. And gratitude can help reduce stress, potentially improving heart health. Ang stress amaning isa sa mga major factors ng heart disease. Ang pagkamadumot, amo manangga ginalinan sa heart disease. Kung may mga bitterness kas kabuhi mo, i-release na asubong kung gusto mo mag-ayong imo tayo pusoon. Kung gusto mo nga mag-normal imo blood pressure. Kung mapinasalamaton pun ka, you have better sleep quality. No? As mentioned, gratitude can improve sleep quality. Nga essential sa aton physical health. Kung di kayo makatulog, problema na mo. No? Problema na ya. Yung lawas na design niya magtulog mo. 7 to 8 hours a day. Sa mga tigulang, 4 to 5 hours, okay na. Mga bata, mga bataon, 7 to 8 hours. Di ko ni kayo mo katulog da, gigda ka tuod, pero imong pangununa, bukas, galupad. Panilagi bla, bilog nga gabi bla nga, liso-liso ka lang. Anxious ka, damo na lang pinsar mo, way kagyapon katulog. Pero may ibang daya nga pagigda nila, do suga bla nga pag off mo, patay na yun mo. So, nagapabakod man sang strong sang relasyon, increase ang connection, ang pagka-mapinasalamaton. Subong aga, nakapasalamat ka nga, Lord, salamat. Salamat gid sang tanan. With this, dungan sini, babati ko ning statement ni 4th District Board Member Rolly Distura as his gratitude sa tanan gid nga nagboto sa iya. Overwhelming mo. Usually, gampak-ampak siya sa first two elections niya sa pagpadalaga as board member sa 4th District. Baka 4th District, Pasig, San Enrique, Dueñas, Tingle, Anilaw, Banate, Barotac Nuevo, Dumangas, na amo na ang mga banwa. Sa first two elections niya, 2019 and 2022, why say lapaw sa 100,000? But this time around, si board member Distura, nag-number 1 sa pagka-board member sa 4th District because ang iyang boto naglapot, hindi lang yung 100,000, nagligat to nga election 2019, 100,000 sa. And then, pag 2022, kay bangod nga way kontra, ang tao dito daw nag-relax man bala, way na daw nagboto, iban sa pagka-board member. Subong naglapot, ang total votes niya, 124,834 votes. 124,834. Ang ikadua nga si board member-elect Dominic Oso, 100,313 votes. Ang abansin ni Distura kay Oso, Ma'am Violeta Dioso, Ma'am Violeta, kay Ma'am Lorena, kay Sir Salde. Nangin kabahin man kamasin ni dakuman nga factor. 24,521 votes. Makumana, 24,521. Hari pa matiamtang statement ni 4th District Board Member Rolly Distura, pagpasalamat niya sa tanan nga nagboto, nagsakdag sa iya. Galalapaw mo. Ma'am Bete, salamat kit sa boto nyo kay RBD, ni Rose Acolordena, Inday Nancy Francia Falcon, and the rest. Habang niya ikaw na bala magpalapot dira sa radyo. Pasalamat kit ko sa ila. Overwhelming mo. Why ni kinalauman niya makalabot sa iya sa 124,834 ang boto niya Sir Junjun Lingaya sa Bebo Soloso. So salamat kid, amali board member Disura. So it is a form of gratitude. Insakyan ko na laling ato discussion about the health benefits of being grateful.
sa aton nga pagkabuhi sa matag adlaw nga tanan, mapait man ang aton ginagyan o kun hindi. Si board member Rolly Biaca Distura. May adlaw sa tanan. Ini si board member Rolly Distura sa 4th distrito sang probinsya sang Iloilo. Nagapalabot sang akon makinasing-kasingon na pagpasalamat sa inyong pagsakdag kag suporta sa nagligad nga eleksyon. Gani, ipasali ko sa inyo akon kapisan kag katutom pagpadlayo nga pagserbisyo sa inyo. Iniginhatag niyo sa akon nga tumalagsahon nga kay gayunan nga makaserbisyo sa inyo. Vox Populi, Vox Dei. Ang tingog sang pumuluyo among tingog sang Dios diri sa 4th distrito mayong adlaw sa tanan. Salamat gid. There you have it, si re-elected board member sang 4th District Rolly Biaca Distura or si RBD. He garnered 124,834 votes sa bilog nga probinsya sa 4th District. Kundi 8 ni ka lugar ang 4th District mo. Sa 8, Ma'am Betty, salamat gid. Ma'am Violeta, Ma'am Lorena, Sir Saldi, Sir William, Mami Buday, Ma'am Jennifer, tanan ka modera. Kay sa 8 ka lugar sa 4th District, excluding Banate and Barotac, the rest, number 1 sa kagkadako gid sa iyang boto. Overwhelming, gakatingala ang team. Alas 9 pa lang sa gabi, paglantaw nga may running score na bla. Hindi makapati ang team, hindi makapati si RBD, Ma'am Rosa Gramon, nga pertika dako sa iyang boto. Galing kay ti, with all humility, ang tao abi nga may na-invest na, nga kaayo, nga kabubuton sa mga pumuluyo. Kundi inapalangga man. Di ba? Love begets love. Am I talking with sense here? Ma'am Violeta, Ma'am Marita Lea Michelina, Ma'am Betty, love begets love. Anong po sa lingon sina? Tama gid karayo ang edge na compared sa running mate na. O rayo-rayo, love begets love. Bangod nga, nag-invest sa sanggugma, maayo nga panimuot, kag sincero nga serbisyo. Di ang baka mga tao sa 4th District, bisan pagani si Pasig City Vice Mayor Elser Chavez, sa nagakampanya kami dito sa Barangay Buyo, Aglalana, Himat-E, madurong mga lugar tos Pasig. Naman niya madaog tay board, si Board Rolly. Madaog, pero amo ni ka overwhelming because maka-realize bala kita sa ginatawag nga, ang realization ta nga what you sow is what you reap. When you sow love, you will reap love. When you sow hate, anong imo nga, kung nagsabuag kabi, Ma'am Rosemary Agramon, Sir Danny Agpalos ang kakig, anong lauman mo nga anihon mo, kayuhan? Kung nagsabuag ka sang katuntuan, anong lauman mo sa ising mo tao? Kayuhan? Di ba Ma'am Cecilia Fujimoto Ismanel, ano yung kadlaw mo? Love begets love. And hate begets hate. Hate. Love begets love. And hate begets hate. Di ba balon mong bata nga, ano ka? Anong sabat ka hinablos mo or bata mo? Orapo mo? Hindi na ko sa mo. Hate ka. I hate you. Ibla mo na. Love begets love. Kung napisanan mo, ang mabalik sa imo kapisan man. Kag maayong kapanimuon. So sakyan nato ni, be grateful. So mga gabi, tupahan mo na sabong. May tupan mo ba na mo, sawa mo, office mate mo, kasilingan mo. Tama na nga kata-kata sa politika. Ang mga way kabaton, sobrida, tama na nga kumod. Hindi magsalig sang ginawa sa politiko. Ato ba nga tupad mo sabong kang malon nga, Ma'am Lorena, ato bangon mo sabong si Mami Dang. Malon mo, Ma, salamat gid sa kaayo mo sa akon. Ma, salamat gid ha, nga ginabantayan mo ako. Kag ginapabantayan mo man ako sa kuding mo. Duro kuding ni Mami Dang dyan sa balay na mo. Ikaw, Ma'am Banhaw, ang balan mo si Sir Saldi. Dad, Daddy, dapat Daddy. Dad, salamat sa pagpalangga mo. Salamat ka gintigangan mo ako, Daddy. Sir Saldi, balos ka naman. Mami, salamat man sa imo nga paglabas akon bayo.
Salamat sa pagsaway mo sa akon kung isa nagadinuray ako. Diba? Pasalamati ang imo timbang. Kung isa sagay ka lang kasugong sa timbang, why not punta to ay, why not paway? Ay pagkain mo tapos misabok sugo mo naman, liwat. Things like that, ha? Gratitude is the quality of being thankful. Bisan mag-ihom ka lang nga may pagbasalamat ako na nga bagay. Hambalon mo nga, thank you so much for your help. Salamat gid sa bulig mo, ha? Salamat gid sa pagkalot mo kalikod ko, ha? Papabot. Thank you sa pagkalot kalikod ko. Love you, mama, chup chup. Diba? Thank you so much for your help. It means a lot to me. Tapos, hambalon mo, I truly appreciate your support and kindness. Amo na ning nalipatan abi sa mga Pilipino mo. Pagtao daw snatcher lang nga. Pagtao abi ka kwarta, pagtao ka regalo, nagtalikod na wagi pasalamat. Pero migid with matching hug and kisses. Nakakadlaw gid kita sini nga program may balita na makakadlaw ka pa. Dropping kadlaw dan. Manong Bimboy, pasalamati si ano tawag mo? Mama Ningning. Mama Ningning. Thank you that you came into my life. I never expected it. And I never regretted that you came into my life. Wala gid ko na ginurso nga ikaw nga ginpalangga ko. Sige doon, Manong Bimboy. Kasagan mo kakadlaw dan. Mga tricycle driver, taxi driver. Nagapasalamat ka mo nga may pasayro ka mo. Ikaw nga janitor ka panilig sa dalan. Kapasalamat ka mahigko. Kaya kung na sa higko ay sa basura, hindi na mag-hire ang mayor nyo da. Sa manlog silig da. Diba? Ma'am Aisha Ahmad. Nakapasalamat ka sa tricycle driver nga nagakwat ka kwan mo, ka binagtong mo. Ako lang ma'am. Bubugat kili ma'am no. Tapos pagakwat niya, tawaan mo ka dugang na, mami okay lang ma'am, why problema? Ano yung kinakadlaw mo, Ma'am Raquel? Iset ang mood subong agab na. Himang tao subong, daw hindi nagpasalamat. Namit na nakifay, bay duro aton matunan. Salamat, Ma'am Bete. Okay man, Ma'am Bete, da mapropuslan malayagin hambal ni Nonoy nyo, Ted. The City 43 na sa aga sa Pilipinas. We'll pause for a quick break. Pagbalik tang aton morning devotionals. Kay istoryanta, si Kibuloy Bla. Sir Ronnie Labos. No, Sir Ronnie. Nasa dyan man si Sir Ronnie. Ayos may kwan dyan Sir Ronnie, may batsoy. Julius Nak ka house. Gautoy-utoy man kadlaw upod ko diyo. At idropin yung kadlaw. Si Kibuloy Bla. Gina-question niya subong ang resulta kay eleksyon. Nagpakilala nga appointed son of God mo. Hindi ka palangit ang tao, Mami Idang, Sir Ronnie Labos, kung hindi mag-agi ka na. Pero dapat mag-agi man sa mga lima na, kag mahulid na, yung mga bataon nga babae. Gina-question niyang kwan, gina-question niyang resulta sa eleksyon. Sadyahan gid si Ma'am Violeta. Ma'am Violeta, linaban mo to. Makakadlaw ka na, may balita pa, pakadlawon ta kamo, burbay, pahibion ta naman kamo. Amo ko kadya kakuan mo ka sa lista. Sa lista. Hindi harmless ako. Las 7:45. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabutay. Wala sang baya ay bisan anong magkatugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Ati5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Mali. Halos
apat ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Doc Ramil Uy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Doc Ramil Uy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga habiling nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman na handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabay-i, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Doc Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure. Tete, 50 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500. Mga issue na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. El Hero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos.
Sa mga constipated, tumarka mo Clinica Spore Biotics ha. Sa mga ginikanan, kabataan nyo bla parang hindi mangin masakiton, patumara sila sang Mighty C Syrup for Kids. Nabutang na siya sa botelya. Sa mga nag-edad, isa katuig, hasta 15 anyos, mga dalagita, kag sulti rito. Kag sa mga mahilig magkape, gasulab dyan mo sa mga 3-in-1 nga kape nga duro kalamay, sa ilo ka na sa healthy nga kape. DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Sa mga nagapamahaw dira sa Julius Snack House sa Tindalapas, mga kaupo ni Sir Ronnie Labos. Abi, pagkaon ka mo da ng supaw, meatballs, or ng lumpia, may kanon gamay, padalon doon ninyo sang DTX Coffee Mix. Vincent Bustamante, Safe Travel, Toto, from Ma'am Rose Agramon, kay Noy Carno, Ma'am Violeta Joso na sadyahan gid siya. Ano man, nasadyahan ka mo ba si kon daw karadlawan sura ko de? Si Sir Edmond Azucena Pamesa. Sir Edmond Azucena Pamesa, good morning sir. Asawa niya si Ma'am Catherine Surabilia sa Barangay Lupa, Santa Barbara, gaigdaon pa. Gapamati sa K5, salamat. Sa radyo ka mo gapamati Sir Edmond or sa cellphone? Salamat, gakadlaw gid siya. Si Ma'am Betty gakadlaw man, si Ma'am Violeta gakadlaw man. Ay ho, si Sir Ronnie Labos gakadlaw man. Pero istoryan pang ginatawag nga gratitude. So at all times mangin pinasalamaton kita. Salamat ha, salamat, hindi nga yamat. Di ba yung mga malam sa una, Ma'am Betty, Sir Bebot, Sir Mike Malones, Sir Junjun Lingaya. Di ba yung mga malam ko, isa gamba nga, yamat, kapabuhi, dya. So, imbis nga yamat, dapat salamat. Mapait man ang atong ginagan, Mami Idang Bernel, Mami! Huwag magasabat yung mami ko nga gwapa-gwapa. May isa ko dyan kakwarto sa balay na mo. Dapat, nga ang aton nga attitude is to be thankful, be grateful. Salamat kag hindi nga yamat ka pangabuhi dya. Marofi Jimenez, adlaw gid ko gapamati sa radyo kay kon kaysa magamit ako cellphone. Ronilo Pancho, Pastor Pancho, good morning. Character of gratitude, amba ni Pastor Pancho. So sugod sabong ha, hindi ko gusto nga sagad ka mo da ka kumod. Dapat i-change ta ini environment sa aton balay, sa aton eskwelahan, simbahan, komunidad, ang attitude of gratitude. Salamat, bakat yamat. Ay si Ma'am Ella Sutasyo-Tabang to no sa Calgary, Canada, sa YouTube nagapamati kay hindi sila ka-access to direktang ang Canada sa Facebook. Pero salamat gid Ma'am Ella Tabang kay Sir ano ganing ngalan niya? Roland Tabang, no? Ma'am Laura. Sa 7:54 na sa aga, Philippine Standard Time. I will come. Dali lang. Ano man ang imo? Why, wala pa si K5 Weng. Galantaw lang kami di live. Popod ko si Faith Marie Peñalver. Ma'am Faith Marie Peñalver, good morning. Si Weng dugay-dugay. Kalma lang kamo kay ginakwanta pa. Ginapugo ta pa parang makaulat-ulat ka mo. Ala no. La 7:54 gapaligis kami paiga smile. Mami Dang, smile mami. Smile, you're on camera mami. Nano madayang tighted nga. Kasabad ka na. Durulat naman nga. In everything give thanks. 1 Thessalonians 5:18. Aga parigos, ba humot-hamot si Mama Idang ba? Mama! Baw ilang panglugod mayad ma. Mama, gamit ka dayon klinika day of first ma ha. Si Ma'am Aisha Ahmad natrangkaso sa Sir Paul, pero nagtabog ang trangkaso niya mo. Therapeutic cleaning programa ta, to God be the glory. Ambal ni Ma'am Aisha niya, your program is my medicine. Living alone. Hindi ka okay lang manginisahan nun. Beth Idar Lilia sa Maspasan Kalinog, Ders Batsoyan kag Lumihan gapamati amon customer gakaon Batsoy.
May istorya ko anay batsoy ha. Pero sa mga ka-counter sa may Ders Batsoyan Bla and Lumihan. Kagabi Sandra sa Julius Snackhouse na bla kay Ma'am Faith Marie Peñalver kay Sir Ronnie. May kuanin mo, may kantaning batsoy mo. Oo, nakanta namon ini sa una sa National Music Competition for Young Artist or NAMSA. NAMSA, N-A-M-C-Y-A. Oh, Ma'am Beth Idarlilia sa Arturo Lilia sa sino ngaran? Anong ngaran ka customer mo Ma'am Beth kay Bugnohon ta? Melski Belarmino Nava. Melski Belarmino Nava, thank you ma'am. Adlaw-adlaw sa Word of God nga imo ginapaabot sa amon. Yes mama, salamat gid. May kanta ning batsoy mo. Total ga istorya kita batsoyan ni Ma'am Selfa Garbillas dara sa Mansaya Lapos. Damo ba yung mga batsoyan ka pamati sa aton subong? Ano lang inyo nga batsoy ginabutangan nyo ginman ka kuanina ka ang ina ng ginamos no? Amo gimana ga magnamit? Amo gimana magtimpla? Hindi nyo pagduroy bitsen. Gamay libitsen. Ang lapas batsoy, blabi nyo kung ano, may kanta na mo. Istorya inisa, sang tatay nga bisan 8 kwarta, ginatinguan niya gid mga bata niya, mapakaon niya sang batsoy. Tapos nagambal ang kantpangan niya, hindi ka mo matingala, niya nga bisan tatay boy unan bla. Pero may kakaon batsoy. Amo na blang meet sa istorya. Dali na blang karon lang brubaya sakay ka mo ka dali kay may istorya kita brubay kay Kibuloyo. Ang kanta ni nagambal. Abal niya Ma'am Beth Idarlilia. Sabay pa hindi ka mo masalamukan dyan ha. Sir Ronnie Labos kay Ma'am Faith Marie Peñalver. Ma'am Hisa Lauron sa Sook C1 Road. Sir Jean Ray, okay na Sir Jean Ray? Himos ka na sa may duty ka, malit ka kulon sa supermarket. Abi mo nung kanta? Lapas batsohoy pansit nga may sabaw. Linaga nga lawas sang baka ukarbaw. Among makabulong gutom kagkauhaw. Inaang lapas batsoy. Kun kami matambok, di ka mo matingala. Sila lang yung tambok bukod ako tambok sa una ti tambok eh. Kay si tatay buyunan bisan wala kwarta. Bisyo ginbayaan, gin palabi pamilya, agud makahigop, abi pakta. Lapas batsoy, pansit nga may sabaw. Everybody dance! Lapas batsoy, pansit nga may sabaw. Toyotoy kadlaw si Ma'am Rosa Gramon. Si Ma'am Violeta gakaarangan. Linaga nga lawas sang baka ukarbaw. Among makabulong gutom kagkauhaw. Inaang lapas batsoy. Kun kami matambok, hindi ka mo matingala. Kay si tatay buyunan, bisan wala kwarta. Bisyo ginbayaan, gin palabi pamilya. Agud makahigop. Abi pakta. Takot ko na. Ted's batsoy. Mamba ka mo, Ted? Imo ng Ted's? Oo. Ako niya ngaran. Kay anada ka classmate ko nga balaligyaan. Kay Sir Larry Boro and Ma'am Alin May Boro. Pero ngaran na Ted's. Dibla, Ma'am Betty, sa una si Nong Naldo dayan sa Merkado Kaduinyas, no? May nagsoble ka na nga negosyo, why? Si Ma'am Hisa Lauron Blado. Ma'am Ibo mo lang Ma'am Hisa. Doon mapiritan ako di magkakanta hasta lang sa alas 9 mo. Nagotom doon kami di bisan bago pamahaw. Kun kami matambok. Kamu lang yung tambok hindi takon tambok Di ka mo matingala. Kama lang at tama na ng batsoy. Pero nagligad bla during sa campaign trail bla sugid ko sa inyo. Hindi ko lang pagyambal ang lugar. Kaya karon ba si ma-offend bla sila bla. Somewhere in 4th District lang. Siyempre may budget nga ginahatag si RBD sa team lang nga magkampanya. Ambal ni Sir Giovanni nga driver namon kag ni Sir Paul niya makwanta mamatsoy.
Di kami gutong-gutom. Libot kami, naglilibot kami dingli, nagpababrotak nuebo. Sa bilog nga taguri hapon. Kaon kami batsoy. Singo na klase batsoy ni nga yamiki. Maawot. Ako siya nang anab lang sabaw blam, nga kaldo mambet. Ay makono daya ng kuan duga ka ice kinde. Daad sa alas 12 programa mo. Maimo mambulita nga yali libog ko di gani ka propugeso na. Alas 8:01 na sa aga tama na ng batsoy. Alas 8:01 sa aga, oras tulong sa DTX 500. Foro de los Pueblos. Si Apollo Carion Kibuloy, kundi nagpadalagan ni sa pagka-senador mo, Ma'am Hisa Lauron. Nagdalagan ni sa damo sa nagambal nga minilyo ng ilang grupo mo. Ano ka din ng iyan, ng Kingdom of Jesus Christ. So may ginatawag ina sa nga ano ka din ng black voters. Bot sa dingon, may kaman vote sa. Pero way magtalab ang grupo niya. Laban-laban guro, iba niya nga grupo sa Roland ni Minea. Way naman nagboto sa iya. Subong, gina-question ni Apollo Kibuloy ang resulta sa eleksyon. Nagapangayo siya sang manual recount sa mga boto. Matapos nga wala siya madala sa top 12 sa uli nga tali sang Commission on Elections. Ara siya sa ika-31 nga pwesto. 5,578,304 votes. Tinapriso subong si Kibuloy bangod sang child and sexual abuse cases niya. Kag may human trafficking pagid nga kaso. So sa latest count lang taon tabala, ang first 12 nga by Sabado suno sa Commission on Elections ma-proclaim na. Si Rodante Marcoleta gani nga daway ginigilalauman nakasulod sa gamba sa bong nga kun mahimo as soon as possible ma-proclaim na sila. Ipapakita ta please Sir Paul ang latest tally sa mga boto sang top 12 kag i-compare kay Kibuloy. Si Michael Stephen Pacquiao, bata ni Manny Pacquiao. Si Michael ni nagpadalagan konsyal sa General Santos daog. Pero ang ila pamilya hindi man magpati nga si Pacquiao napierdi man. Napierdi man si Pacquiao. Bong Revilla napierdi man. Tiyaring top 12, at least may idea kita sa mga latest subong update sa senatorial race. Midterm ni mo. So latest subong din ni Sir Paul, babaw kita please. Ang first 12, ang first 12. Ang first 12, Bongo. Naglabot na siya sa 26. Dali lang. Taas nga pitek sa. Bongo, 26,490,000. Hindi ko na makitang figure. Sila ba 26 plus 26.4 million si Bongo. Pangalawa si Bamakino. Si Bamakino 20.6 million votes. Si Bato de la Rosa pangatlo 20.2 million votes. Erwin Tulfo 16.8 million votes. Kiko Pangilinan ikalima 15 million votes. Si Rodante Marcoleta ikanom tawon ni siya ni Duterte 14.9 million votes. Si Panfilo Ping Lacson 14.8 million votes. Pangwalo Tito Soto 14.5 million. Pia Cayetano 14.3. Camille Villar 13.3 million. Si Lito Lapid, si Supremo 13.1. Kag Amy Marcos 13 million. Ay ka 13 bla pa manahog bla Sir Paul please. At least makita tabla. Saan sino ang mga arada sa Idalom? Ang ika-13 si Ben Tulfo, utod ni Erwin. Si Bong Revilla, pang-14. Si Abigail Binay, for mayor subong sa Makati, ika-15. Si Benhur Abalos, ika-16. Jimmy Bondok, ika-17. Ika-18 si Pacquiao, ika-19. Si Philip Salvador, ika-20. Si Colonel Bosita, ika-21. Si Jaime Mendoza. Namimentan ni si Jaime Mendoza mo kay commissioner ni siya mo sa COA. Willie Revilla may ika-22. Si Attorney Vic Rodriguez nga na executive assistant ni Presidente Marcos, ika-23. Si Kibuloy aras sa ika-23.
sa ika-31. Galalain sila. Galalain sa nga gusto niya sa manual recount. Mga desperate move na niya. Sa mata kasulod si Lito Lapid. Bali Ma'am Hisa. Muna ginahulat ko Ted Rosemary Agramon. Muna gahamot sa batsoy kag panamit tahigop sabaw ginamos. Muna nga kampiyon gi batsoy ni Mama Selfa Garbillas. Abi mahigop ta kasabaw sang Selfa sa batsoy. Nakadlaw gid si Ma'am Jovi Himenea. Oh. Ma'am Jovi! And sa rola ni Himenea, ano yung ginakadlaw nyo? Am I funny? Ano man itsura ko? Ano kadlawan Sir Ronnie Labos? Hindi pa si Kibuloy kontento nga may tao sa ngagin pang into sa sala nga pagpati. Correct, Ma'am Marie. Alas 8:06 na sa aga. Pabatian ta na yung statement to ni Bam Aquino. Ni Bam Aquino niya sa pagbalik ko sa Senado, mangin seryoso ako. Out of nowhere mo. Abi nila si Bamya da mga lang sa top 12, 11 lang pero kibalo ka mo wise voters ang nag-alsagit sa iya kag dalagkog ima lugar ang Central Luzon, Region 3. Ang Region 4A, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Kag ang Region 4B, ang Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Amo na nag-alsa sa iya. Sa region sa Iloilo, top 2 sila ni Kiko Pangilinan mo. So buat siningon sinasubong nga ginapangita na isang tao ang transparency. Ay pamangkot, is there a question? Subong sa leadership sang sitting president kunya ang mga tao subong daw disgrantod nga gusto nila ibalik atong mga sa una nagpakig-away para sa transparency and good governance. Kumati amtang statement ni Bam Aquino. Magandang araw po sa inyong lahat. Alam niyo po, nung nagsimula po tayo, napakalayo po natin. Pero unti-unti po nating naayakyat ang ating estado. Gawa po ng tulong ng Diyos at syempre ng sipag, tiyaga at pagtutulungan ng taong bayan. Kasama syempre ang kabataan. Ngayon po, napakalaki na po ng ating mandato at sisiguraduhin po nating seseryosohin po natin ang trabaho ng pagiging senador ng Republika ng Pilipinas at magtatrabaho tayo para sa pag-angat ng pamilyang Pilipino. Naipanalo na po natin to. Ngayon naman po, simulan na ang trabaho. Ako po si Senador Bam Aquino, Senador ng Pilipinas, Senador para sa lahat ng Pilipino. Senator-elect Bam Aquino. Ako makavouch siya sa iya sining integrity. Ang level plus ang iya sining ang kaalam. Ako siya do suma or magna cum laude ni sa Ateneum. Alam ni si Bam. And ang kanya bla, ang eloquence niya and ang wit niya. Bagay gidman sa Senado. Alas 8:08 na sa aga, Ma'am Nin Fatala, si Bam ang author sang Free College Education. Amo gito ang sa mga analysis gani isang mga political experts. Kunya nga si Bam nagbutsoged. Kag si Kiko, kay ang kay Bam ya free college education mo, free tuition. Si Kiko ya pag Kiko may pagkain. Pag may pagkain, may Sharon. Ang Sharon bla nga, di bla, nagbantog ni ang kanta ni Sharon nga daw na kuan bla na ginapanggid ini ang pagmutos bala sang tao bala sa mga punsyon bla. Nagsasaron ka naman ano, di ba? Sa kanta bala ni Sharon bala Ma'am Hisa Lauron, Ma'am Marie nga balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Insa gituod nga may mga tao yang mahilig mamotos, no? Amo ginang nainitan kustanan mo. Hindi lang kahulat bala nga kung tanyagan bala kung may sobra, hindi may iban mamba nga ay nang yaulo bala to baboy bala. Daw naman katandog to kagya siki. Pili akon lang. May iban nga sa mga ponson, ginahungod-ugod gid nga durohon ng kaon ibutang sa lamis sa pinggana. Para nga may rason nga, Mads, boy, hindi do ko kaubos ha. Nagtawag do niya, ihada mo, mauli do ko kuno. Ilam lagaring ha. May si Duro pa'y pagkaon sa lamisa, pinggan ko. Anong ko dyaman? Ay, tiyan man, ano potson ko lang? Pati ti mo ginungod na. Diskarte bla. Kung may mga buffet blang ini, oh, i-treat abi ka mo sa Vikings, dingan ini sa pulang sa may Gisano, kundi man na, or yan may mga kaon,
Hindi man nga matyaga mo do ubuson mong tanan. Buol ka lang ka maubos mo. For the meantime, balik ka lang o garing. Galing kiti. Iban gidya mamutos si matawin niya nga Sharon. Kamu na nag-Sharon. Ang promotion ni Kiko asang bastante nga pagkaon sa Pilipinas. Kag si Ba Makino sa free tuition. Di ba? Basta ganin ni mga Sharon nga ni may gainit ni ulo kung may makita ko ang mga nagapamutos mo. Hindi lang kaulat. Kataw sa mga makinaon bala. Abi ulatan nyo anay nga mga muyo. Hindi nga may pagani ka bolot inyong pinggan. Kung kaysa medyo patawag-tawag ka man, parang hindi man bala nga do cheap kay mo do barat kay mo nga. Ang imong adto to manginaon lang. Ali pa kilang trip ang tipo doro sa mga victory party sa mga politiko, may mga birthday celebration, may mga dibo, may mga piyesta. Abi behave kita accordingly. Adto ka sa fiesta, adto ka sa mga pagtipon-tipon. Hindi mo pag-isa na ginhawa mo nga, manan mo nga may ihapon tuya, bilong adlaw, wait mo namahaw, wait mo nag-igma. Naman baka tingubon ko lang to karon? Karon pag-abot mo to sa balay abe or sa gym or din madaya. May mga programa pa, may mga hambal-hambal. Sugata mo mga politiko nga tag isa oras magambal. Tapos gutom ka na sa gatimo kumod nga buhay mo sang gutom nako. Amo nang tip, magadto ka sa mga kalan-an. Kaon ka gamay-gamay or gani dala ka Skyplex. Hindi nga isalig mo lang imot tanan ka magtapos kung magkinaon na habab kang habab, di ba? Naman-an bala ako Ted, hindi ko lang paghihambal. Amo na akon may nakita ko na sa bailong maluoy ko, may nitulo ko. Imbis ka magbulig gabla, nga matao ka pa be, hindi lang. Abi behave. Kuha ka mo leksyon. May mga katuan ka mapistan man ba nga, san uto, ano oras to? Akaruptos ka biya punson da. May ibang nga ba nga, hindi ko na magkaon ha. Wait mo nagkaon halin sang aga. Okay lang ako fasting and prayer ka? Or udto. Tapos, pag tipon-tipon, to gutom rin mo sa mo kumot ka buhay nga. And behave. Ayun mga tipon-tipon, yung mga pamutos-putos. So, ko may taong tagbalay. Hindi nga ikaw, timo yung manguna. Alas 8:13 na. Mga moyo na ta. Kay parties, maka-post kita for a quick break. Pagbalik naman report ni K5 Karen kay ang gun ban violators. Sir Fred Civilio, e-trike driver sa Don Francisco Village. Sir, salamat kita. Gapamati oh. Sir Fred Civilio. Nami man kamo kay gapamati kamo. Way makumtak na konde. Ako nga di pangabay sa inyo kung takan kamo. Kaya man lang ako daw na annoy na kamo kirine at saka por pangamoyo ni si Pransada. Kung kanta ka mga batsoy-batsoy. Pero salamat man nga at least araman kamo dahil kinasang kagahon. Sa subok may makumtak Alas 8:13 na sa aga, sulod sa war room and it's time to pray. Time spent in prayer is never wasted. May dyan sa amon, Ted. Kadlaw pa kay dara pa kuno igma kagayapon. Karaw ay tuod. Observe propriety. No ginatawag nga propriety, palugar ka man. Ginagutoman kita pero hindi ta pagisalig ang aton nga ginhawada sa isa ka tinindaka tidisdakan sa mga pagtipon-tipon kag mangin conscious kita sa aton nga panghulag dira. Mike Malones, Baren and Sir Junjun Lingaya. Sir Junjun, tagpiraya kilok bugas. May tag 20 dyan, Sir Junjun. Na-addict na si Ma'am Ninfa pamati sa K5. Buwas pa, Sir, buwas naman paharon ako. Sir Jinray, hinay-hinay ka sa motor mo ha. Hindi ka magpadasig. Let us pause and let us pray. Subong aga, pamatian tayong minsay. That will inspire us. Ang kwarta ni Mami Idang, Ma'am Lorena, dali ni magdula mo, no? Ang kwarta madula sa isa lang kapamisok. Nga daw sa may pakpak, kag nagalupad palayo pareho sa agila. For riches can disappear as though they had wings of a bird. Proverbs 23:5. Amo na nga, kung may kwarta kita, mangaranon kita, hindi kita patikal-tikal kay sa isa lang ka pisok na madulang manggata na kita. Pero kung nag-invest kita sa mayo nga panimuot, ang tao bisan pa nga way na kita sang amo na ka dako nga manggad, maayo ang iya nga pagtanaw sa aton. Pamatian tay misay sa sining aga.
Apostle Paul says, I know how it is to have a fat belly, and I know how it is to be in a place of hunger and starvation. I know how it is to have plenty around me, but I also know how it is to have nothing. For I can do all things through Christ who strengthens me. And I don't know about you, but I don't really care for arms and legs as much as the one day when I see God face to face. And because I knew Him. Amen? I can do all things through Christ who strengthens me. May matinion nga nagabat sa kita, Pastor Rodney Sudad. Good morning, sir. Dira sa Puntok, Lemery. Pero hambal ni Jesus, ang tanan mahimo ta paagi sa iya nga pagbulig sa aton. Why na kita sang dapat pa nga dangpan si Jesus lang. Kita nga nagatuo amo ang makabaton sang kapahuwayan ngalin sa Dios. Pero ang wala nagatuo hindi makabaton sini. For only we who believe God can enter into His place of rest. But those who don't believe will never get in. Hebrews 4 verse 3. Let us pray. Almighty, Sovereign Father in heaven, Jesus, thank you for the word that mahimo namon ang tanan paagi sa imo. Ikaw ang Dios nga nagabulig sa amon matagal lang nga pagpangabuhi. Sa sining aga, Lord, nagapalapit kami sa imo, nagadeclare nga ikaw ang Jesus sa amon panimalay, sa amon nga simbahan, sa amon komunidad, sa amon negosyo, sa amon mga plano. Lord, forgive us for all our sins. Salamat nga ikaw ang Diyos buhi. Hindi ka naman makita, but you are in our midst as we pray sa sining aga. Matthew 18:20 naghambal, Lord Duha o kung tatlong nagatikmon sa imong ngalan, ara ka, subong Lord, inibo kami. Nagakauhaw sa imong nga pulong, kag sa imong presensya. Tanduga kami, Lord, according to our needs. Ikaw na kaibalo sa amon mga private pains, ang mga pag-ibi namon, struggles, and even our needs and wants. Ginatugyan namon sa imo. Ikaw nga wala pa sang relasyon kay Jesus, palapit ka na sa iya subong, bato na siya. Hindi ini reliyon. Why ko di ka baligya reliyon? Kaya ang reliyon hindi makalawas sa tao. Si Jesus lang. Imit lang hindi pangamuyo. Lord, nagkasurrender ako sa imo, patawara ako. Gusto ko na magbago, kabugat sa akong sitwasyon. Kinabaton ko ikaw nga, Jesus, sa akong kabuhi. Isulat akong ngalan sa libro sa kabuhi. Bless me, preserve me from all harm. In Jesus' name, Amen. Ikaw nagbaton kay Jesus, congratulations. I release healing to those who are sick. Hara sila balay, sa sickbed, sa ICU. Be healed! We cancel unforeseen dangers. Hindi naman makita nga katalagman, mga panigot sa panulay, kamatayon, disgrasya, balatian, pagkabuno, tiro, hold up, disgrasya. Preserve our families, Lord. Safety sa tanangin nga mga overseas Filipino workers. Sir Danny Agpalo, Sir George Jocampo, Sir Joseph Armil Patriarca, Sir Robert Diaz, ni Nini Jana Soloso abroad. Tanan gid Lord, tatapa sila nga wala man sa mga masakit dito sa ila, dito sa Pilipinas. And we cancel ang mga padihot sang panulay. We pray for peace sa kada panimalay, pagidait at pagtuo sa imo, Lord. Thank you sa revival. And thank you sa imo, Lord, nga supernatural intervention and provision sa kada panimalay. Lord, i-bless mo gid ang kada isa with your special blessings, the choicest blessings, mga pinili imong nga grasya nga na-prepare para kay Ma'am Rose Agramon, kay Ma'am Annalyn Agravante, kay Ma'am Maricel Casiple, sa pamilya Soloso, Aclarason, extended families. Ang mga rasubong sa sickbed na masakit, I declare healing. Ma'am Aisha Ahmad, receive your healing in Jesus' name. And we demolish all the plans of the enemy. Lord, hatagi kami sang ayong nga pangunauna, kualod ang hurts and pains namon, ang vain imagination, and thank you for giving us a clean heart, renew a right spirit in us. Gapangayon kami sa aman kinanglanon for today, Lord. Thank you sa safety, ipahilak kami, Lord, sa linog, disgrasya, ang magabiyay sa aeroplano, nga wala sang mag-crash ng aeroplano, sa land transportation, sa barko, and righteous steps salin sa kabataan, hasta sa katigulangan. Lord, we pray for the unborn, ang mga ginabusong pangalapsag, Lord, ang mga iloy nga nagabusong, keep them safe, nga wala sa mga komplikasyon, si Love, Soloso, anong apelido niya, basta at tanang gid, Lord, pakamiwa sila ang matigulang, ang mga negosyo ni Lord, nga wala sa mga food poisoning sa kalanaan sang pamilya Garbilles, Lilia, sa Julius Snackhouse, and safety sa tanang nga nagabiyahe, Lord, si Sir Fred Civilio. Thank you for this day. We commit everything to you. Kualo ng kapungaw sa mga OFW nga nag-aisanon sila sa mong sila kwarto,
nahidlaw sa ila pa himata din sa Pilipinas. Bless them. We commit everything to you, Lord, in Jesus' name. Amen. Lord, we pray for Love Soloso Espinosa. Safety sa Lord nga pagbusong subong on her 4th month as tagi niya magbata sa Lord. Kay Sir Bong Iscoso sa FBC Shell Station sa Ungka Dos Pavia, Lawrence Joshua, Lawrence John Morales, Ivan Buenafe, April Joy Plana, kag Calbo Silvia Pama. This is our prayer in Jesus' name. Amen. True humility and respect for the Lord lead a man to riches, honor, and long life. Ang pagtawad sa Dios kag ang pagpaubos makahatag sa imo sang manggad, dungog, kag malawig nga kabuhi. Proverbs 22 verse 4. Hulubaton 22 versikulo 4. Gusto mo sang long life, manggad kag dungog, magtahod sa Dios. Listen to your father's advice and don't despise an old mother's experience. Magpamati ka sa imo ginikanan nga nagbata sa imo kag hindi sila pagpakalaina kun tigulang na sila. Proverbs 23:22, Hulubaton 23:22. God's kindness rules instead, giving us right standing with God and resulting in eternal life through Jesus Christ our Lord. Ang bugay sang Dios nagagahom kag nagaresulta sang kabuhi nga wala sing katapusan. Romans 5:21. This is the word of God. Diyos na God takes all the glory and Christ alone is exalted. Time spent in prayer is never wasted. Ang pangamuyotang hindi iniusik. God bless Bishop Don, si Ma'am Shing, si Romeo Subire, Ma'am Annalyn Agravante. I may sound annoying, irritating, corny for some, pero pangamuyo, beheld, basa-basa Bible, I don't care. It's all about Jesus. Si Jesus ting ginapromota. Sa bilog ka kalibutan, ikaw ang nag-backslide. May kapasang relasyon kay Jesus, ikaw ang nagmasakit. Si Jesus ang pangitaa. Kay way na sa iban pa nga, sabat sa imo problema. John 14:6, sabi niya, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. Hindi nyo kanipagdayawon si Jesus lang. Ang oras, alas 8:23 na sa aga, oras sa Pilipinas. Foro de los Pueblos. When we come back, Traita, ang bagong mayor sa Jordan Guimaras, kung malabot naton, ano mga plano niya para sa capital town sang Guimaras. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Si Erin Grace Paglumutan, 45 years old, Tagahilamunan, Barangay 1. Ako may sakit nga diabetes, 250 ang akon nga sugar. Ilang imo nga gininom nga kakapsula? 2 ka beses na sa aton mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkaputanay, atong gid nga masarangan,
ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. No? Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imuha, tumanon ka po kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga ka-K5.
bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululukod kita mga ka-K5. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaho. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkatira sa tao na nagsabi sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa akin. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalik sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagdan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang bayaay, bisan, anuman
gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no. Ang oras alas 8:37 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500, 1 kalamansi juice powder kag D3 Bio. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga constipated, tumar na Klinika Spore Biotics ha. Kag sa mga adlaw, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasay City Branch. Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion, Ilawan, Pasay City. May free consultation dayan kada Huwebes kag kada Lunes. Sa Miag-Aw kada Domingo. Dari sa Klinika Iloilo City Branch sa Haro sa kilid sang Robinson's Place kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes. Sa Kalinog kada Lunes man kag Huwebes nga adlaw. Along kamo sa peke nga DTX 500 para hindi ka mo maintuan bakal direkta sa product centers. Sa mga kilat balita, mga balita ta, good news kay si Jonah Erosa Espina Villanueva. Jonah Erosa Espina Villanueva ang graduate sang Iloilo Doctors College, pang-apat, rank 4 sa May 2025 Philippine Nurses Licensure Examination. Sa iyang sa pasinawan niya ini, nag-number 4 siya. Jonah Erosa Espina Villanueva nga may ranking nga 89.20%. Ang rank number 1, Angelica Ferrer Dator. Angelica Ferrer Dator sang Southern Luzon State University sa Lucban, Quezon. Nga may 90% nga rating. Sa subong tuig, may 6,935 ang nakapasar halin sa 10,770 ka-takers sa nursing board exam or 64.39% ang nakapasar. Yahoo! Las 8:39 sa aga sa Pilipinas, diri sa Foro de los Pueblos. Update sa patag sang sports. Balitang sports. Sa University Athletic Association of the Philippines Women's Volleyball Season 87 sa Game 2 sang Best of 3 Final Series, De La Salle University versus NU Lady Bulldogs National University. Back-to-back champion ng NU Lady Bulldogs sa Game 2 kahapon sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Daog ang NU kontra sa LaSalle 25-19, 25-18, kag 25-19. Great sets. Maging makabalos ang team ni Ami Provido. Yung kilalang MVP, Most Valuable Player for Season 87, si Bella Belen. 3-time MVP. Ami isaya, Sir Paul, no? Yan na ampang Sir Roding, guwapa pa, no? Buot pa blau. Bella Belen. Pero sa mga individual awards,
Kilala nga isa sa duwa ka best middle blocker ang aton kasi manwa nga taga Barangay Layahan, Pototan, Iloilo. Si Ami Provido. Si MM. Best middle blocker, isa sa duwa. Upod niya si Ninya Itang. Si Ninya Itang, player, middle blocker sang University of the Philippines. Isa sa mga nakadiscover ni kay MM Provido sa nagampang pa sa Pototan. Kaya dia permi gina-guest player sang CPU. Nagampang na sa regional meet si Sir Roding Villarus. Very humble man sang Game Time Sports. Kanina patigayon. Nagkita ko, may picture ni sila ni MM nga harap pa sa balay nila ni Sir Roding sa kako nga subdivision diri sa Sudado. Exclusive subdivision. Si MM at that time daw high school pa lang si Ami Provido. This time the subong middle blocker, best middle blocker na. Best libero Laika De Leon sang Lasal. Best opposite spiker Shivana Lapot sang Lasal Yapon. Kag best outside spiker Angel Canino. Si Angel Canino sang season 85, rookie na, MVP pa. Si Shaina Nitura ang rookie of the year sang Adamson Lady Falcons. Ang best libero Laika De Leon, impirde niya si Det Pipito sang UST. Congratulations MM Provido. Alfonso Lorca, thank you sir. Kay Ma'am Helen Cepeda, nalamian gid siya sa setup sa ating program. Thank you ma'am ha. To God be the glory. Alas 8:42 na sa aga. Check the report ni K5 Karen Badilla. Pilang mga nadakpan sa Ganban. Kaga atensyon sa mga nagadala armas or bisan pa kompleto sa papeles ang armas nyo. Hasta pa sa June 11 ang dumili sa pagdala sang armas ang gun ban kadungan sang natapos nga election. K5 News FM Kampiyon Report. Ulat laton tang report ni K5 Karen. Thank you Ma'am Marie Thalia Metzelina, Ma'am Lorena Joso, Silvia Pama, Ninita Del Prado. Kahit hindi ako palagi online, nagapamati kami sa radyo. Thank you ma'am sa devotional. Thank you. Lawrence John Morales, Sir Arturo Lilia, Ma'am Beth Idarlilia. Good morning. K5 Karen, go. Sa K5 Ted nagdangat sa 67 6-7 ka persona ang naaresto no sang aton yang kapulisan bangod ni sa paglapas sa COMELEC Resolution Number 11067 o kon ang gun ban diriya sa Western Visayas as of May 14 kini nga tuig. Ini ang base sa record sang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 umalin sang nagsugod ang election period naton sa January 12. Kag sa interview naton kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa PRO 6, ginpahayag sini ka K5 said nga sa 6-7 man ka armas luphang kag 4 ka gun replica ang na-recover sa aton yung kapulisan. Kag kalabanan diri ka K5 said sa mga naaresto ang paagi ni sa pagresponde sa aton yung mga kapulisan sa reklamo nga mabato nila ka K5 said sa mga residente balalay kabi may mga persona nga nagmaoy nga nagpalupok sang armas nila or di gani may taklos sang armas hang sa ilay nga lawas sa K5 said. Dan ang iba naman paagi naman ni sa gin-implement nga search warrant. Samtang sa data sang PRO 6 ka K5 said nga ang probinsya sang Iloilo ang may pinakamadamo nga na-aresto kung sa diin nagdangat sa 27 ang violators diri sa province. Then ginasundan ini sang probinsya sang Capiz nga may 16 ka violators sa Capiz, 7 sa Iloilo City, 6 sa Antique, 4 sa Guimaras kag Aklan, then 3 sa Regional Mobile Force Battalion 6 ka K5 said. Kung madumduman ang pinakalitas na naaresto diri sa Western Visayas, amo ini ang
construction watchman ka K5 Ted, no? Bali diri siya nagtatrabaho sa siyudad sa Iloilo bilang construction watchman, pero residente ni siya sa barangay San Miguel, Turdan, Guimaras, kung sa diin ka K5 Ted na aresto ni siya paagi sa screening machine bala dito sa Mayroro Port sa barangay Huskin ka K5 Ted. Kay ang kumadumduman to sa interview naton sa kay Police Captain Kevin Bacongallo, ang hepe sa Hurdan Municipal Police Station, nga ining arrested person ka K5 Ted. Halin ni siya dito sa may barangay San Miguel kay nag-vote siya, kay nadakpan ni siya actually ka K5 Ted adlaw gid mismo sang eleksyon pasado alas 3 ng hapon. Sang natapos siya boto ka K5 Ted, nabalik ni siya kung tani patabok sa Iloilo City kay diri siya nagatrabaho o galing sang gin-screen ini ang iyang bag dito sa may Roro Port ka K5 Ted. Nag-text na may bit siya or may ara sa sulod sa iya bag sa isa ka unit sang 22 caliber revolver, 4 ka live cartridge sang caliber 22, sa tag-isa ka unit sang firearm replica nga may magazine ka K5 Ted. So suno pa sa kay Lieutenant Colonel Solis nga ini sila tanan ka K5 Ted humalin sa mga naaresto sang January 12 as of May 14 ka K5 Ted na pasakaan na ni sila tanan sang kaso, no, sa paglapas sa Republic Act 10591 o kon ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act in relation to COMELEC gun ban. So sa dugang nga detalye, pamatian naton si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa PRO6. As of May 14, may ara na kita 67 persons arrested nga nag-violate sa gin-implement naton nga COMELEC gun ban. And na-distribute ini from different provinces and cities. From Antique PPO, naka-arrest sila ng 6, Aklan 4, Capiz 16, Guimaras 4, Iloilo City 7, Iloilo Province 27, and ang aton Regional Mobile Force Battalion 6 nakadakop sang 3. Ang pinakadako diri is from Iloilo Province, which is 27, and ang pinaka-latest naton nga arrest is last May 12, no, election day, ang isa ka lalaki dira, no, nga he will be traveling from Guimaras to Iloilo City, and upon screening dira sa PPA naton terminal, nakita sa iya nga bag ang isa ka armas kag isa ka gun replica, and he failed to present sang document nga documented ang firearm na ginadala niya. Sir, ano ni nga mga pusil, sir, ang kalabanan nga na-confiscate sa aton nga kapulisan? Majority sa sining mga firearms are small arm and mga ano ni siya, no, mga revolver and pistol, and mostly ano ni siya, mga undocumented or unlicensed firearms. Oo. Sir, mga pilaga ni tuliwat, sir, ang mga pusil nga na-confiscate na, sir? 67, ma'am. 67. Ang pusil, ma'am, ang pusil na K5 ka. K5 ka. Oo, K5 Ted. So, either nagalupok or wala, ini mga hinganiban, mga patalom nga ini, makonsider gyapon isa nga violation sa gun ban, no? Yes. Di ba mga posilyo ni pwede nila madakop gyapon? Oo. Anything na makakosang kuana, anything na nakakosang injury bla kung magilinaway bangod sang dinom tanais politika bla or basta? No? So hindi ka mo magkumpiyansa nga nagdala kay mo da karon hinganiban, hindi ka pagdakpon. Hindi ka ma-charge under COMELEC gun ban. So all forms of ang kuana sa mga armas. Yes. Ang armas hindi malang yan ang galupok mo. Sige. Thank you. So sa ibang paginaton yung mga balita, no, bantayan sa sila ka mga public affairs ng K5 News FM Iloilo. Ini ako nang nga balita ang dadulong sa Klinika DPX Dr. Mix, sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Meloy. Ang DPX Dr. Mix mga K5 Healthy Coffee ini na nagahatag isang maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang Sports. Update sa National Basketball Association NBA. Game number
5 sang Minnesota Timberwolves kag Golden State Warriors. 9:30 sa bungaga Philippine time. Aban sa series ang Wolves 3-1. 3-1, isa na lang kadaog ang kinanglan sang team ni Anthony Edwards para nga makasulod na sa Western Conference Finals. Subong nga nagampang sa Eastern Conference, game number 5, New York Knicks ni Jalen Brunson kontra sa Boston Celtics ni Jason Tatum. Ang score subong sa third quarter, 7 minutes and 24 seconds, 81-68. 81-68, abanse ang Boston Celtics. Update naton ini Pero ang sampang sang Warriors kag Wolves, hindi makahampang yapon si Stephen Curry, Sir Dan Calvo. Si Stephen Curry, threat ni nga daan niya sa opensa kag bisan sa depensa. Iti bantayan mo kay bisan taman kalayo abuyan niya ka gasulod ang tres mo. Araman si Buddy Hield, Jimmy Butler kag Draymond Green. Pero namigit tani ko nara si Stephen Curry. Ugaling lang kay Mayer siya sang left hamstring injury. Ma'am Dina Rabina, good morning kay Ma'am Lalaine Embon Iseo. Ma'am Lalaine Embon Iseo, kapanghimo sa Igtalongon, Igbaras, Iloilo. Mga taga Igbaras, Ma'am Lalaine Embon Iseo, Ma'am Dina Rabina, Apple Camari Siman, Sir Alfonso Lorca Jr., kay Sir Ronnie Labos, mga pinakamodera DTX Coffee Mix. Good morning, Sir Dan Calvo and family sa Maribuyong Duanyas, Iloilo. Manong Dan, salamat gid sa bulig ninyo kay board member Rolly Distura. Nagapalabot gid sa sang iya nga pagpasalamat ay sa Duanyas kaudako gid ang iya nga boto. Number 1 siya sa 6 sa 8 ka mga banwa o mga lugar sa 4th District. To God be the glory. That's also 52, check the report ni K5 Wayne Señeres. Namin ibalita niya kay may ang pinaka imol nga presidente sa kalibutan na patay doon. Report ni Weng Weng. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Ted, ginkilala ini si Jose Mojica, ang 89 years old. Ginkilala nga isa ka pinakaimol nga presidente sa bilog nga pungsod kay K5 Ted. Kaga ini ang anay guerrilla nga nag pamuno bala ako nangin leader halin sa nga tuig 2010 tubtob tuig 2015 kay K5 Ted. Balikin tawag ini siya nga pinakaimol kay K5 Ted kay ang 90% sang iya bala nga ginabaton bilang presidente sang mga pungsod. Sang presidente pa siya sang Uruguay, no? Oh. Bali ang 90% kay K5 Ted ang ginahatag ya sa sa iya mga mga charities kang naga-support sang low income individuals o kun mga pigado kay K5 Ted. Bali kung isipon naton ang US dollar mga 12,000 pesos nga US dollar kay K5 Ted, ang 90% kato kay K5 Ted. $12,000 ko, no? 12,000 pesos? US dollars. US dollars? Oo. 12,000 US dollars. Ang equivalent sa ginapahatag, ya? Ang amo na ang kabugusan niya nga sweldo. Pero 90% 90% pa. sina sang 12,000 plus. Oo. Ang ginapanagtag ya kay K5 Ted sa charities kag ang sa mga sa mga pigado. Kag ganay balon kay K5 Ted no before siya naging presidente kay K5 Ted. Kapila naman ini na priso kag isa ini ka miyembro o kon isa sa nagapamuno sang grupo bala kay K5 Ted kung sa diin ang nagapang ini sila nagapang abduct o kung nagapang kidnap bala kay K5 Ted nagapang ganit tambag kanaton? Tambag man. Gapanambag? Ano na tawag? Ang dang dogulpi ka lang bala? Sumalangon tapos ikuan ka sa mga kwarta. Dumama na bala. Oo. Then, then, wala mo kung isa ning, do kriminal. Tiyan mo na guro nga ang yayasul. Doon ipahatag ito para daw kwansa daw Robin Hood. Dayawon sa palanggaon sang tao. Pero at the same time, sige ito yung pang-hold up niya, mga pang-racket niya. Dibla K5 Weng? Yes, oo. Actually, kay K5 Ted, siya ni... Panglambat.
Gapang lambat. Gapang lambat. Tambali Ma'am Ningning. Ma'am Ningning, salamat ma'am. Thank you, ma'am. Actually, kay Feb Dad, isama ni siya, na siya ni ang presidente nga nag-legal, nag-legalize sang marijuana dito sa Ilapungsod kay Feb Dad. May pagkabuyong ulit dyan. Balde gani sa facts kay Feb Ted, no? 4 ini ka beses nga nakurong, kaga nakapalagyo sang 2 ka beses kay Feb Ted, kag luwas dira kay Feb Ted, na tiruhan ini sang 6 ka beses na kaga maswerte. Anong ka beses gintuyo nga patson? Yes, oo. Amo gimana hambal nila nga ang masamang damo hindi na mamatay? Matagal. Ha? Matagal lang kay patay na siya subong. Bali, ang 79 years old ini siya sang naging presidente sang kay Feb Ted. 79? 79 years old. Kaga napatay ini siya sa why man gin confirm, pero may ara ini sang nagasuprer ini sang sakit kay Feb Ted nga esophageal cancer kay Feb Ted. Sa esophagus esophagus tutunlan niya. Kag man ang nagabulig ini kay Feb Ted sa amo na ang National Liberation Movement. Amo na ang tong ginabal ko kay na. Kuan sa gilid medyo militante paminsaron eh. Yes, oo. Nga kanya former Uruguayan President Weng. Sige. Kag bala kay Feb Ted, i-share ko lang, 'di ba, kay si Nongnong Bautista to bala tong nagpakitlooy nga sa iya nga jingle. Nagdaog siya. Nagdaog siya kay Feb Ted. Bali nanguna gid siya. And now may ara naman siya sang bag-o nga jingle kay Feb Ted. Yes, ikaw makanta kon ipabati mo. Ay pabati talaga kay pabati tabi. No, hindi pa ko kamaan ka lyrics. Sige, 1 2 3 and go. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat. Asahan niyong si Nongnong Bautista'y magtatapat. Di ka bibiguin, bayan mamahalin. Sabay-sabay paunlarin ang bayan natin. Maraming salamat sa inyong tiwala. Di ka man mamakaawa sa serbisyo niya. Si Nongnong Bautista ay makakasama. Kay Nongnong makakaasa. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat. Asahan niyong si Nongnong Bautista'y magtatapat. Di ka bibiguin, bayan mamahalin. Number 1 si Nongnong Bautista sa Barangay Asabanwasang San Ildefonso, Bulacan. Unang naming jingle yan, yung kuhan bala? Inabala yung ginapresent mo lang kugulingon mo? Hindi yung bulatik lang, pero may imo lang kugulingon niya, self-centered, mga klase ka, jingle lang. Maalam, mahapos palapitan, mabudlay pangayuan. Tampad sa pagserbisyo. Salamat, Gid Weng-Weng. Si Mama mo Ninfa. Si Ma'am Bingbing. Si Ma'am Bing's PSG. Si Ma'am Betty Solusyo. Huwag nanay si Mama Betty. Mama Betty, and of course kay Papa Bot. Good morning! Si Ronnie Labos, kina panihulat-ulat nila Weng mo. Ambal niya, buhay kay Weng-Weng mag-report. Si Sir Ronnie Labos sa Julius Snack House sa Tindalapas. Namit ng iladra ang siopaw, meatballs, bihon. Huwag nanay Weng si Sir Ronnie. Sir Ronnie, mamaw kami dyan. Okay, ma'am. Si Ma'am Faith Marie Peñalver, pag ginupod niya. Ma'am Faith! Ma'am Faith, kamusta? Ikaw, nakapamahaw ka na? Si Mami Idang Bernil, anay Mami Idang? Mami Idang. Hamot-hamot dun ba? Wow, hamot-hamot. Kaparigos dun. Kaparigos rin. Si Ma'am Lorena, bugnoan si Ma'am Lorena. Ma'am Lorena, maayong aga. May agawing. Ningaweng-awing. Si Ma'am Banhaw, anay bugnoan, Ma'am Banhaw. Ma'am Banhaw. Abi parigosi doon si Sir Salde. Ano ba dyan, bata gamay nga. Abi be? Ma'am Banhaw. Wow. Ay, hagadado lang. Hagadado lang. Parigosay doon. Parigosan yan. Do bata gamay nga lugudan mo. Hindi ka magparigos. Sali mo na yung butungan tao. Si Mami Ubang Bilhira. Si Mami Nita Cabaluna. Thank you, Ma'am Weng. Love you. Amali, mama mo, Betty. Love you too.
Si Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Aisha. Ma'am Aisha. Natrangkaso ka pa, why doon? Natrangkaso ka pa ako na wala na. Why na nagtabog na kuno ka sagad kadlok inakalapas batsoy tani. Kung kami matambok, di ka mo matingala. Kay si Weng-Weng, buyunan. Hindi. Kay si Weng-Weng, buyunan. May dyan, pero gamay lang. May dyan? May pera ka ang kadman mo. Thank you, Weng. Kita na ito sa umana. Yes, kita ay gig kita kagay. Ay, salamat. Na kung makunong pawan man ko. Thank you, Weng. Yes, now ang ining update ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pa nga mga sakit. Gikan sa inyo center ini si K5 Wayne 02 Sinyeres para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Yani Felicidario, cute ni Weng. Healed of laughing and the word of God. Ang bali, Ma'am Aisha. Aayo din si Ma'am Aisha. To God be the glory. Ma'am Sir Rinante Abilion to ayon. Thank you sa inyo. Way makamamatak no? Sige na, ma-extra na kita. Ma'am Ningning, Sir Bimboy, thank you. Ma'am Bingbing, salamat sang mani. The earth belongs to God. Everything in all the world is His. Ang bugos nga kalibutan kag ang tanan nga ara sa sini iya sang Dios. Salmo 24 versikulo 1. But God is my helper. He is a friend of mine. God has rescued me from all my trouble and triumph over my enemies. Pero sigurado ako nga ikaw, O Dios, amo ang nagabulig sa akon. Ikaw, Ginoo, ang akon sa landigan. Kay hilwayon mo gid ako sa tanan ko nga kalisod, kag makita ko gid ang pagkapierde sang akon mga kaaway. Psalm 54 verses 4 and 7. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Nagtarabog do niya balatian ni Ma'am Violeta. Thank you sa inyo. Ang oras las 9:03 sa aga. Nothing is impossible when you put your trust in God. Magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ma'am Bing's birthday, thank you Ma'am Lorena, Ma'am Aisha, and sa tanan. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1, K5 News FM.